Pagselebrar sang Nutrition Month subong nga tuig, ginhiwat sa Iloilo City Hall ground. Mga pumuluyo nagikan sa nagkalain-lain nga distrito sa syudad, nagpasakop sa Zumba competition kag livelihood expo. Aga pa nga napuno sang kapagsik kag kasadya ang palibot sang Iloilo City Hall ground. Inimay ka ang tanan sa selebrasyon sang 48th Nutrition Month culminating activity subong nga tuig. Ang selebrasyon may tema New Normal na Nutrisyon, sama-samang gawan ng solusyon. Alas 7 sang aga pa lang, nagsugod na ang Zumba sa Plaza Libertad. Gintambungan man sang mga pumuluyo nga mahilig magsaot kag gusto sang healthy lifestyle. Ang ini nga programa sang lokal nga panguluhan, kaupod ang City Health Office kag Iloilo City Nutrition Center ang nagaedukar sa mga pumuluyo nga hatagan sang importansya ang health paagi sa paghatag sang nutrisyon sa lawas. Ilabi pa nga may pandemya kag para mahilayo sa balatian. Every July, nag-celebrate kita sa Nutrition Month, wherein ang month of July is an awareness sa public naton. So this month's Nutrition Month culminating activity naton, ang aton nga theme is New Normal na Nutrisyon, sama-samang gawa ng solusyon. Wherein, nag-raise awareness kita sa public in the importance of nutrition, especially nga natapos na kita sa pandemic, naka-experience kita sa pandemic. So, despite of the pandemic, dapat nga nagkakatabo, dapat hindi natin papabayaan ang aton nga health, especially ang aton nga ang aton nga lawas gid sa adlaw-adlaw nga tanan. That's why isa sa mga activities naton dire is may ara kita nga induct to the new normal, isa ka Zumba contest para i-maintain natin ang healthy lifestyle through sports or exercise. And of course, another activity naton later on is ang livelihood expo naton, wherein ginatudluan naton ang community and ang mga sectoral group in our community para mag-conduct sang different activities nga nag-promote good nutrition. Ginpasakupan sang 5 ka grupo ang Zumba competition kag nagpaindis-indis ang ila abilidad sa pagsaot kag exercise. Siyam naman ka booth gikan sa nagkalain-lain nga distrito sang syudad ang kabahin sang livelihood expo contest. Diri ila ginpakita ang creativity kag presentasyon sang pagkaon nga masustansya nga nagasanto sa tema sang selebrasyon. This is participated by our barangay nutrition scholar. You know, ang ating mga BNS sa kada barangay, they are very active. Kag sila man ang mga frontliners sa sa pandemic nga natabo, no. So, ining mga barangay nutrition scholar naton, amo ni sila ang naga-implement sa mga nutrition program. That's why ginpili gid naton nga sila gid ang ma-prepare sa mga nutritious food. Kiti sila man na ang naga-handle sa mga food preparation sa community, especially ang mga supplementary feeding nila sa mga kabataan sa kada barangay. Sa karon, padayon sa gihapon ang lokal nga panguluhan sa pagkampanya sang healthy lifestyle para sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.